ang palibot sa syudad sa Bacolod. Kabay patayuyon na hasta naman buwas aga para sa pagbutlak sang adlaw naman Action Eric, panibagong hope naman, panibagong pag-asa naman para sa aton. And remember, ara sige po ng COVID-19, hindi gan magsalig bisan bakunado ka na, kay not because nga bakunado ka na, it does not mean nga hindi ka na ma-positive sa COVID-19. Bulig lang o proteksyon nga malikawan mo or malikawan nga maglala ang COVID-19. And wala sang imposible, basta magpangamuyo lang kita tanan na. Batayan karon na ang aton sining mga natipon nga balita sa aton pagbalik report. Direk na nagkikinautot anay ang linya ni Action Eden Abuso manog extra sa kuntani sa iya sini nga pangalagad kung available pa ang signal ni Action Eden Abuso, balik kanta ang iya sini signal sa final word siya. Action Eden, please come back. Extra na ko tani po. Na. Observation report salin sa patrol, Action Eden Abuso mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino unad sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Eden Abuso. There you have it. Live report sa patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa Action Eden Abuso sa final report sa balik niya sini nga pagpangalagad. Maayong gabi dira kag maayong pamonitor dira. Salamat gid kay Madam Ebony Butser sang Germany. Naka-like na siya, naka-share na siya. Plus, nag-send pa siya sang 200 stars. Salamat kay Madam Ebony Butser sang Germany. Ginatamyaw lang ang iya sili pamilya dira sa Banwa sang Morsya. May gabi Action Eric kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Montesa, Milili Oligo kag ang pamilya ko dira sa Barangay Pandanon, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Salamat gid from Arizona, USA. Good evening man dira kuno kay Action Eden Abuso. Alin na kay Madam Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Salamat gid. Ginatamyaw ko man dira si Kuya ko Jigs James Baya and family. Bao naka-monitor ka nagalantaw sa Facebook Live sa Action Radio si Kuya ko Jigs James Baya. Kuya, may gabi dira sa imo kag salamat gid sa imong pagmonitor. God bless dira sa bilob mo nga pamilya nga nagapaurok-urok man pamati diri sa inyo palatuntunan. Kay June Patag dira kay Ray Flores sa Baryoga. May gabi kay Martina Liling, kay Kumari Corowina Jopines sa Baquiano, kay Milili Oligo sang Vane Cafe Tangub, kay Lida Yamagichi ara sa Tokyo, Japan, sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Quales sang UK. Pa-check attendance man siya, naka-like kag naka-share na siya sa aton siling pangalagad. Warte ang aratsada kag arangkada ya. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila ka paurok-urok pamati diri sa inyo palatuntunan. Daghang salamat gid sa nga inyo dira nga pag-monitor kag pag-pamati diri sa inyo palatuntunan. Amoning mga listener nato nya nga die hard nga nagapamati gid kada gabi, no? Sakay Jocelyn, sakay Consuling Valientes Hernandez, Inday Plaza, check attendance lang. Si Madam Vanessa Mayo sang USA, ara na siya, naka-like na, naka-share na siya. Salamat kid Madam Vanessa Mayo, God bless you and sa imo bilog nga pamilya. Kay Florencia Villacampa, kaya pa si Action Roger Goteb, ano natabo siya? Double check no si Action Johnny do plainom kape na imo na ka Dr. Alfred para nga hindi ka magpanik, no? Relax bla, relax. Kay Anthony John Sabilio Siblano, Jocelyn, kay Nanette Valensoy Lopasida sa Banwa San Enrique, ang
ang mga miyembro sang Christian Life Center Assembly of God sa Inayawan, Kawayan, nagatutok man sila ni Anthony Jones sa Habilio Siblano. Kay Florencia Villacampa, dala sa may purok pahimulaton na banago, monitor gid siya, nagapaurok-urok gid siya wa. Pamati sa Action Night Patrol Program. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa may Sipalay City, mayroon nga pagpaurok-urok sa kay Raymond Alarcon Sagal Jr. and family dira sa may Purok Santol Mandalagan, kapaurok-urok man. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor diri. Sige, ara sa dahon tara karakadahon tara unang nga report gikan kay Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Report. Yari sa Action Roger Gotib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, action Eric, may gabi sa ito mga ka-aksyon mo, pero tiya po kapaang naging kitama doon nagadugang, naging nagdugang kainison kung gabi. Kinagawa naging action Eric naman daw sila dako ang maulera sa kuryente, kinako maulera mas tubig, kaya man kinanglandig ka, paligo, akbat, kag magpa-electric fan kung gabi. Ako na mo sa mga observation, lagi na mo sa mga nagdala mga ining hapol, ining mga blanket, lagi din na sa may Sagay City Park. Okay. Kay man pa namin, kitama sang Hilamon, kagyara sila magdala mo sila sang mga kanila ni pamilya, magdala mo sa mga ulunan nila pagkatapos sa mag-ulit ka, plastic. Okay, kanami sa position po, pero sa muna, wala din ko may nagpirmaran nga nagaliho nga dahon sa mga palma, direkag, tubong mga dalag po, mga kahoy there sa may Lopez District Hospital, nga kading sa nagatambay kita, kaya ito, kaya naging-check man to ang sumaran yung District Hospital, daw tamataway man at sunerek, karoon nga gabi, grimman sa may sudan sang Sagay. Sa pila na ito sa mga balita sa mga police report, naging dakop sila sinerek kay ka wanted person by kaso ini kinatubang sa Republic Act 10175. Ining Republic Act 10175, gin-check nato nga inigali siya Cybercrime Act of 2012. Amo niya ang kaso kinatubang sinisang gindakop may mga last year's kinsing na klase rin mga aga sa bahin sa purok ano ni siya nga purok sa bahin sa Barangay Bulanon ang gindakop kasi nagigyan sa may purok Tambis sa Barangay Bulanon sinigit lamang mga last year's ng takla. Ini siya ang nagpakatubog sa kaso cybercrime. Ginilala kay ang suspect dalagid lang kay daw hindi makita ang iyang ari ang report action direct ang suspetsado gikilala kay Chris Joy Labadya Ilabajo, 32 anyos edad, kay ni siya soltero kag residente sang among lugar sa ay taga Malasibog, Barangay Malasibog sa Resistrante kay sa Bitok. Ang operation gipatigayon mismo na kay Police Lieutenant Colonel Yunel Guadalupe. Okay. Pero sila kay mga alas 10 pasado takla sang aga. Kag ang in-serve nga warrant number Metro Marquez number 21-8818 sa kaso nga Cybercrime Prevention Act Section 4 in Paragraph 4 Republic Act 10175. So, sa report na ang warrant number issue sa Anti-Sibras 59 sa Ciudad sa San Carlos sa Ginterman ni Honor Morcial Rinal Puchivilla ang executive sa mga korte sa kinakapisa di Siyempre 15 2021. Sa blatter entry nagpahayan nga may ara nga 24,000 pesos panagot ng korte sa temporaryong railwayan kini nga persona
sa iya sini nga kaso pero karon detinado siya sa Baintang Sagay City Penal Custodial Facility. So para matultaw ay manaksunere kay ina sa syudad sa Cadiz ang mga mga Muslim community na patigayon sa ila sini nga pagbisita mga kwalgel ni mga Muslim community actionary nagapatigayon sa kaila sang outreach program nila para makaila man din ang mga brother man ng mga Muslim sa may syudad sa Cadiz sa may barangay Tigluigan. Ang ining outreach program gin-top nila man ang Cadiz City PNP kaya mo to ang Police Reduction Officer na si Police Senior Master Sergeant Oliver Florida kag si Police Staff Sergeant Dalin Guestido ang upod man sa sining patigay nga outreach sang bisita o kay na mo ni ang grupo sang Dar R Islamic and Guidance Center. Tawag na si Halal Certifier nga nag-conduct ng outreach program at pulong-pulong sa may sitio Pangpang Barangay Tiglawigan. So, natagyo ninyo po ng mga Muslim community ko gakuan gitlaga ang ilang mga attraction na walang may mga purong lidla sila sa ulo. Tag kita mo kaya nila sila nga tradisyonal lang Muslim nga tradisyonal na aragid sa sini nga mga nagisita kay na diri sa may barangay Tiglawigan nga gin tagaan man sa police assistant para man sa ila sini nga gipatigayon nga outreach program action direkta. So parte man ay matulog sa report medyo tawhay maglibot nato di sabay pa man tayo yun lang hasta karon sa bilog nga gabi na sa kagahon sa Facebook kanay ng tao daw na palauli na action direkta gikan diri sa may tubag sang Sagay City Park sa di kita karon isan pa ka nag-hatag sa ato sila nga live report. Nagkapon na mayroon tayo na si Kapag Diaz, si Mr. Yusan Diaz, Tuson Yuri, hindi masak ko na pamating gichaton na. Ang mga nagalit siya kay Inday Judy Delmo, lagi ka pamating machaton terme. Subog magda kami William Prias, kay Parigyon, paring kay Abigo Nunoy Maggubat, nga nagkapamating, hindi mo magkatuto Albis Poinul, kay mami niya, kay Councilor Bambopoy Sinulan. Report ni sa sunod sa Cadiz sa aton mga kaksyon. Kadiin ka man sa Pinas, laputon ka sa amon balita sa servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roder Kutibig report. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Kutib live report gikan sa Sir Cadiz, Escalante kag Sagay. May gabi dira kag may nagapag-monitor sa kay Migo Conato Escoltero dira sa barangay Sumag. Si Migo Conato Escoltero nag-obra ni sa SSS Kabang kada nagapaurok-urok gid siya. Amo man ang akon nga upod sa council si Kagawad Buboy Cabalo sa barangay Panukoy baw ara masagalan tawo sa Facebook Live sa Aksyon Radio si Kagawad Boboy Cabalo in action. Kay migo ko dira Romel Bidol dira sa barangay Road Sumag muni siyang barbero ko sa Romel Barbershop Toto Romel Bidol dira sa may barangay Road Sumag. Amo man si Nong Charlie Malacasti Latiro niya. Latiro sa isa ka auto carcel, no? Si Manong Charlie Malacasti dira sa barangay Road Sumag. Latiro ni suki gid sa inyo palatuntunan. Sige, ali kay Action Roger, Action Nelson sa First District, covering sa San Carlos, Toboso, Calatrava, may report man. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports.
Yari si Aksyon. Nerson Pateño, may gabi. Oh, do linaw. Sige lang. do makakas man drum ko ba? Sige lang Amugi na. Oh yes, Action Eric, mga gabi sa aton sini nga mga taga Palamati karong gid lamang nga gabi, mga alas 9 alin kita sa municipal sa station sa aton sini kapulisan na Action Eric kag na-timingan man nga ang mga barangay official sa barangay San Isidro sakop sa Banwa sang Calatrava ang nagdala sang isa ka persona, isa ka babayi nagapangidaron na mga 20 kapin ang gindala nila sa police station kay ang mga opisyal na tingala nga nakita nila sa kilid sa ila sini nga barangay hall wala gahambal. Kaga tapos may mga lagom sa tiil ang duwa niya blaka tiil. May mga lagom kaga ginastorya nila hindi sabat pero ginpakaon nila makaon man. Uy. So ila na lang ginadala diri sa aton sining kapulisan sa titigit lamang nga gabi para utisaon pag-abot didto na timingan ara man ta. Nakita naton nga may mga itom sa iya sini duwa ka tiil patimaan daw gingapos bala. Ay. Ang ini nga babayi sa pagpangusisa sa aton sini kapulisan na timingan man nga si Police Master Sergeant Lim taga Tubuso. Iya man nakilala ang nasambit nga babayi nga taga Tubuso. Okay. Naabot diri sa Banwa sang Calatrava si siling ni Sir Lim ti daw kilala ko ni. Permini dito sa Calatrava sa merkado sa may Tubuso kag nakilala ko gini daw ti wala tamay mo kay daw may diferensya ni. So ila na lang plano ipakuha sa patrol o Okay. kung dalon nila karon nga gabi dito balik sa Tubuso kining babayi kay ginamit lang yang ginapangita ya si nanay ya. So ginatingwaan karon sang I don't know kung sa isa ka oras kapag gikan rin dito kay plano nila i-either yatod idulong o kung ipakuha sa patrol sa PNP sa may diri sa Banwa sang Calatrava. So, pero safe and sound naman ang nasambit nga babayi kag ti may gamay lang diferensya ang nasambit nga babayi titunguhan nila nga madulong dito sini nga gabi sa may lugar sang Tubuso. Action Eric. Sa iba naton nga balita Action Eric aminado si Dr. Mark Alan Rizaga nga daw mabudlay gid labuton ang target nga 80% sang vaccination diri sa may Banwa sang Calatrava. Pisar nga ini sila ang nag-house to house na kaga nakakadto na sa mga barangay diri sa nasakupan sa Banwa sang Calatrava para sa ibalo sa aton sini nga matag Palamati ang Banwa sang Calatrava Action Eric may ara 40 ka mga barangay. Kag ining mga 40 ka mga barangay kag ang target sang vaccination 80 kag last 2 weeks ang nabalaan naton 42% pa lamang ang nalapot sa vaccination diri sa may Banwa sa Calatrava. So aminado si Dr. Mark Alan Rizaga, Municipal Health Officer na diri sa Banwa sa Calatrava nga daw mapudlayan gid sila sa pagkalapot sa nasambit nga porsyento nga ginapangayo sang probinsya Eric. Yaring kabahin sa pahayag ni Dr. Mark Alan Rizaga, Municipal Health Officer sang Banwa sa Calatrava. Quality mas na muna kung sa barangay nga mas closer wala na barangay sila tubong compared before. Pero diri sa population kaya jutay na medyo jutay na lang gitman damo at may syempre diri naman safety. Okay. So far nag-counting job kamo barangay no? Mas quality mas na muna barangay per day daw quality mas isa tag-alit dapat na. Ang balita ko nag-house kampo no? Sir, sa national vaccination day nag-house to house. Kamusta ang 3D nga national vaccination, Doc? Kamusta ang outcome?
man sa sir compared sa usual days, pero medyo labutan na target. Sila ganit target na Doc 50 na, 80%. Oo, Doc. So, mo to action Eric ang kapahin sa pahayag ni Dr. Mark Alan Risaga in charge man sa among vaccination program diri sa Maya Banwa sang Calatrava. Mo to nga ka mga report nga madulo naton para sa karon nga gabi para sa action na night patrol. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kamanyi bahin sa Pinas labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kay aksyon sa patayo live report kay ka sa First District Coverage sang San Carlos, Calatrava kag Banwa sang Tuboso. May kabidira sa kay Ronalyn Light, kay Sir Bots Magno, amaman kay Joanny Mel, kay Kuya Carl B. Mac, may kabigid kag kay Ali Punisaw. Check attendance lang siya. Kapaurok-urok man siya sa Action Night Patrol program mo. Salamat gid ha. Maninoy mae kay Maninoy Chari sa labasyon dira sa La Carlota kapaurok-urok man wa. Sige, sa ilawang report kay ka sa my 3rd district, report ni Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Arlo, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag sa tanan nga tagpalamati sa palatuntunan Action Night Patrol program din ang report karon nga gabi, Action Eric nga aton sinimadulong ini may angot sa 5 tanan ka mga persona ang natigayon ini nga naarestar sang mga kapulisan bangod nga nagbayular ini sang Presidential Decree 449 nga amo ini ginatawag nga illegal cockfighting. Ang mga suspects ni Action Eric nga natigayon nga nadakpan sa makatapos ang Silay City PNP dira ini nadakpan sa may Hacienda Bagakay, Barangay Bagtik, Syudad San Silay, mga tak na alas 12:40 oddo. Ini sila amo ang mga masunod. Robert Ernesto Ilagan, 45 anyos edad, may asawa, isa ka laborer. Joben Servana Dikinya, 47 anyos ang edad, may asawa, kag isa ka laborer. Romel Binigay Robio, 48 anyos ang edad, may asawa, kag laborer. Remart Evangelista Dumugho, 28 anyos edad, may asawa, kag Binji de la Cruz Balongo, 41 anyos edad, isa ka soltero, laborer tanan Pumuloyo sang nasambit nga lugar. Ini sila ang natigayon nga nadakpan sa mga elemento sang Silay City PNP pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Delmore Cuare sa idalom sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitati ang hipi sang Silay City Component Police Station. Diin natigayon nga nakuha sang mga kapulisan Action Eric nagikan sa ila sini nga posisyon ka kontrol amo ang anom tanan ka mga fighting cocks. Diin 3 diri ang patay kag 3 man ang mga pilason. Lakit naman nga nakuha sa mga kapulisan amo ang 2 ka mga taring agin gamit sang sining mga sospitsado nga nagkalarakpan subong man ang ila sini taya nga kwarta nga bali 1,090 pesos nga kung sa diin ang ining mga suspect ang natigayon ini nga dadakpan bangod man sa padayon nga kampanya sa mga kapulisan batok sa illegal gambling operation dira sa syudad sang Silay. Kag ang ining mga nadakpan natigayon nga nadakpan sa mga kapulisan bangod man o kung gamit ang ining 2 ka mga worn bodies camera o kung body cameras nga kung sa din ining mga suspect sa karon ang yara sa custody sang Silay City PNP kag posible pagapasakaan sang kaso sang mga kapulisan. Report nagikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlo Ticar reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol. Ayo, salamat kit Action Arlo Ticar sa imo sa nga report. Sa iluhan naman ang report gikan sa Southern Negros.
Mga balita na tipo ni Aksyon Anthony Siblano, area sang Hinubaan, Sipalay kag Banwa sang Kawayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Anthony, line number 2 sa report. May gabi, please sabihin. Mayong gabi, Action Eric. Arestado si Antonio Lanyuhan Jimenez, 49 anyos, kasado kag residente sang Purok 2, Barangay Tuyong Banwa sang Kawayan Negros Occidental. Ang sospetsado ang naaresto sa Barangay Poblasyon sa nasambit nga Banwa sadtong Marso 22 alas 11:50 sang aga. Sa tingog nga pwersa sang Kawayan Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Major Roberto V. Indiape Jr., officer in charge, sila niwan ang naaresto paagi sa warrant of arrest for attempted homicide na may criminal case number 2022-02-220 kagin issue kagin permahan ni Honorable Conrado A. Estelier, presiding judge sa Municipal Trial Court 6 sa Kawayan Negros Occidental sa tong Marso 15, 2022 nga mayara sang bail recom nga nagabalor sang 36,000 ka pesos. Sa karon, ang sospetsado ang yara sa custodial facility sa Kawayan Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, ini sa Aksyon Anthony Siblano, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Salamat kid Anthony Siblano. May kapitira sa kay Ronaldin Light, kagay migo ko Nobi de los Santos. Ba, kapurok-urok pa si Nobi de los Santos. Oh. Salamat kid sang 50 stars ni Hel Javier. Madamo gid nga salamat Hel Javier. Sa iluhan ta naman ang report gikan sa kay Al Adlaon sa natipo niya sini nga action balita area sa Kabangkaran, Himaylan kag Binalbagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Al, may gabi, please kamin. Usual accident at luntag maginas ang 5 ng kagahon. Marso 23, 2022. Adlaw ng Miyerkules. Sa sitio Pohon, Barangay 1, Siyudad sang Kabangkalan. Ang biktima nagahingalan kay Welver Suwabuksan, 53 anyos ang edad. Kagmumuluyo sang 7th Mount Sinai Mountain View Subdivision, Banandalagan, Bacolod City. Kag nagamaniho sang Light Toyota Vios. Samtang ang suspitsado nagahingali kay Ivan Morales, 26 anyos ang edad, kag pumuloyo ang Barangay Bantayan, kag nagamaniho sang Isuzu Stake Truck, kag inapag-iyahan ni Redina G. Calambro, nga nagapuyo sa Upper Baras, Barangay Bantayan, Siyudad sang Kabangkalan. Sunod sa inisyal na investigasyon ni Traffic Investigator, Staff Sergeant Bubi ni Francia, nagkadalagan pasor ang Toyota Vios nga ginamanihuan ni Swabuksan sang hinali lang ini nga nagbunggo sa Isuzu truck nagapundo sa higad sang dalan. Kabangdanan sa pagsuot niya sa idalom sang truck. Ang biktima nakaangkon sang fatal head injury kag gilayon gindala sa Lorenzo Saico District Hospital apang dingin deklara nga dead on arrival sang attending physician sa naimbitahan nga hospital. Samtang ang suspitsado kilayong nagsungka sa Kabangkalan Police Station. Sa karon ang salakyan kag ang suspitsado nagapaidalom sa kustodiya sa mga pulisan para sa proper disposisyon. Mga kapasyon, din ka man sa Pinas, nabutong ka ng amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Ining inyo ang aksyon Al-Adlaon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Salamat gid Aksyon Al Adlaon. Dugagan ta ang aton sining nga mga aksyon balita, balik ka report sa patrol. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon
Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas. I-check nato sa patrol may shooting incident na nagluntad diri sa area sa syudad sa Bacolod. Yaring patrol with Action Eden Boso. Action Eden, please come in. Action Eric, isa na naman ka-shooting incident ang nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Sinigid lamang ang gabi. Actually, wala gid lamang madugay. Involvado naman diring isa ka lalaki nga biktima nga suno sa mga kaingod diri. Taga-dire lamang ni siya sa may barangay 30. Gina-verify ta pa kung barangay 30 or 31 gid. Pero dire ni siya sa may atubang gid sang Graciano Lopezina Elementary School sa likod ini sang Sambok Terminal o kung sa South Ceres Bus Terminal Balaction Eric. Okay. Dire sa may mosque, di bala? Purok Santa Ana. Sa i-verify ta pa karon kung barangay 30 or 31 gid. Basta dire ni sa may likod South Terminal. Okay. Pero sa mga kaingod, taga-dire gini siya. Sa nasambit nga barangay kag ang pangalan initially si Paul Shocon. Paul Shocon, more or less 40 years old. So wala pa man ding family gani. Kung makita mo da sa aton Facebook Live, ara siya sa sa duta no sementado. Kaya ito nagpark niya siguro sa iya salakyan nga sedan. Kaya bukas pa gani ang pertahan sang driver side. Ang sitwasyon subong sang biktima, nagahapaon na kag sa aton singa makita may pilas ini siya sa ulo tugaman sang pagpangluthang. Pero wala pa sang confirmation o kon report sa kapulisan kun bala. Isa na naman ni ka riding in tandem suspects o kung isa lang ang suspetado kung ano nga sitwasyon. May-ari man di mga kaingod na kag mga establishment nga may-ara sang CCTV o galing nagapalayag sila nga wala sang CCTV nga nagaandar diri sa lugar. Kung makita mo da subong, gina-double check sang DRMO kung ano gini ang iyang pila sa tugas ng pagpangluthang kag gana hulat-hulat man ang mga katapos ng SOCO para sa dugang investigasyon. Nagakandak man sa initial investigation ang mga kapulisan pero so far wala pa man din na pang-incirculan initially wala kung may ara sang pasilyo
o kon mga other paraphernalias nga mahimo makabulig sa investigasyon nila, Action Eric. Ang inikurong nga persona sunod sa kaingod o private lang man ibala nga tao. Bisan ikit-ikit nila balay, wala lang man sila sang hilaptanay sa mga whereabouts sang ila kini nga kaingod. So, ari naman si Sir Leo Estopa sang Police Station 6 kay sakop na dire nila nga area. Baloon ta lang karon for more details kag ipasundan ni hasta buwas sa Sinere kay do limitado get oras naton dire sa Action Night Patrol. Pero ti amo niya may shooting incident na naman nga nagluntad dire sa syudad sang Bacolod. Palitalin sa patrol ang ka-action ni Action itinabo sa mga ka-action din kaban sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Balikan na karon sa Action Radio na boso sa dugang information. Sa balik niya sa niyang pagpakalagad, dugang anta ang ato sa mga balita pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang balita. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tablaga this time balikan sa Action Eden Boso sa final report sining shooting isina nga naglunta dira sa area sa Barangay 30 Action na Eden na piskabak. So far, ang sinarig ginahulat pa sa gyapon ang scene of the crime operatives para magpatigayon man sa investigasyon at pagpangusisa man sa lugar. So far, ang mula pag-itong nakuha natin informasyon ang name ng victim na si Paul Siocon. Wala pa man nakapagwa sang palayag o kung nagpangabay danay ang pamilya na hindi lang sila danay maghatag sa statement man. Kaya actually, balay actioneric, sila lang kadupa halin sa natabuan sa insidente. Kaya taga-dira lang din sa nasambit nga barangay. Basi nagapatigayin pa sa dugang investigasyon ang kapulisan. Pabuwasan na rin yung actioneric, buwas Kirsten Fred o Kirsten Alvin para sa dugang mga investigasyon sa aton sininga kapulisan nga tugtog karon nagapatigayin sa gyapon sa investigasyon. Balitalik sa patrol, ang ka-action ni Action Ibinabo sa mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat gid Action Eden Boso mo pala ng inisyal nga pagpokusisa sa Action Eden. Ang ngalan is Paul Siocon, taga Barangay 30 man. Pero ang motibo kag ang mga suspect nga nagtiro hindi pa ito minibalawan, posible buwas sa aga first hand information sa programa ng Action Fraud, mabatian ta ang follow-up sina nga insidente. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano ng Action Right Patrol Program, kita makatakop, balik kita buwas Huwebes. Ato sa lima patrol unit reporter in action nga napangalagan karong gabi sa kay Action Anthony Siblano, Action Adlaon, sa kay Action Arlo Ticar, Action de Sorpateño Roger Gutin, Action de Daboso ato ka piloto sa Patrol 3 or Patrol 2 Crossroad Patrol, Action Nixon Tahom. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Joe Macairan, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Production JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang ilagat ng Korman Action at Patrol Program, ako naman sa Action Eric Magbarwa, Siliga Diyos Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa mga bayan sa Pinas, laboton ka sa balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. Melay.